Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending na isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, Syudad sang Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa malabutan sa ating tingog subong aga. Happy Sunday sa inyong atanan. Today is March 8, no? Marso 8, tuig 2020, no? 2020. Kaupo hapon kita diri sa atong programa Istorya Espesyal. With your kubos ka alagad, Konsehal Israel Ising sa Langga, no? Good morning, kumusta ka mo dira? Isa naman ka maulanon, no? Sa Saturday. Friday, thank you. Friday gali naginula, no? Friday evening, no? Ang atong experiencehan diri sa syudad sang Bacolod. Therefore, wala tuon naman, no, ang inistoryahan na topiko para diri iya sa natabo nga pag-ulan, no, low pressure last Friday evening, no. Live kita subong JM live kita subong sa ating Facebook, sa ating page Aksyon Radio. Sa mga may mga Facebook dira, pwede maka-view subong sa DYZ Aksyon Radio, no, nga page, no, kadto kamo dira para makamonitor man kamo sa aton nga programa diri tungod live kita while abot sa radyo, live pag kita subong sa aton nga Aksyon Radio nga page, no. Before ako mag-start, may basahon ako. Let me borrow the words of a good friend and a well-respected man not only in our city but of the entire region. Kung hindi ka mo sa akon, hindi man ko sa inyo. Wow, nice. Kinbasa ko na post ni Vice Mayor Elcid Familiaran. A while ago ka namin sa iyang post na kung hindi ka mo sa akon, hindi man ko sa inyo. Simple as that, no? Tungod ini siya sa pinagustuhan dahil lang siguro yung ano, no, nga ako ya personally, no, nang nablang try ka nga i-express ang ibo kagalingon, i-try ka nga himuon ng tanan. But despite that, hindi man nami guro ang feedback personally sa ako niya, no. That's why ako by that principle medyo ma-agree man ako dira, no, nga amidst all the effort nga ginahimo mo bala, hindi bang sincere ka tamang imong heart, pero despite na iya kung makayaw-yaw sa imo iya kahapos lang, no, then kakapoy na experience sa kagulingon ta, no. So kung hindi ka mo sa akon, hindi mo ko sa inyo, amo na ko no kasimple, pero joke naman actually, no. Good morning sa akon dira nga palangga nga Vice Mayor Elcid Familiaran. Pag-post lagi nabasa ko dayon ni just now na good morning, Vice. All right. Subong aga ang aton topiko why ko nag-invite sang bisita tungod may duwa ako subong ka-importante nga bisita nga tawgan. Number 1, ang aton nga DRRMO nga cluster head executive assistant Jomari Vargas. After ya karon tawgan ko man si Attorney Vicente Picheri, partner ni siya ni Vice Mayor Elcid Familiaran sa segregation program sa syudad sa Bacolod, gin-designate sa aton niya mayor, no. Medyo sensitibo ini siya katama, no, medyo medyo hindi ini siya muna kasimpleng buluhaton kay ginog-implement naton sa syudad ining segregation program. That's why gin-prefer naton nga i-invite ini sila, tawagan ini sila via phone patch para ma-explain naton sa insakto man diri sa atong programa ano ibala ining segregation program. Madamo ang wain nakaitsende, madamo ang hindi nakalaot sa amos nga programa. So subong aga amo inanay ang atong tutukan subong because hindi ni sila glahog ma-change ni siya ang
ang lifestyle naton diri sa syudad sa Bacolod the moment i-implement na ini siya ang no segregation, no collection program. In fact, hindi lang na siya ginahimo diri sa Bacolod kag inog-implement sa Bacolod. Sa bilog ng Pilipinas, madamo na nga mga syudad ang naghihimo sini, no? And sagwa sa abroad, amo gini siya exactly ang ilang ginahimo, no? No segregation, no collection program. So explain na siya further dugay-dugay sa ato niya invited niya bisita via phone patch si Attorney Vicente Petiere. No, but meantime, ari anay ang pila ka mga headline, no? Sa Action Radio nga news are anay, dili kita anay. Para tinibla sa lapsag ni ho. Are no, lapsag nga nasapuan nga way nasang kabuhi, no? Ang 5 ka bulan nga lapsag nga ginanod sang baha sa Purok Malinong, Barangay Takuling, Syudad sa Bacolod sa tong Marso 6. Ang bata ang nakitaan sa baybayon nga sakop sang Purok Malipayon, Barangay 35, Syudad sa Bacolod, takna alas 6:20 kay na sang aga, bali Marso 7. So nakita siya kagapon sang aga, no? So nag-extend kita sa aton man yang condolences, no, simpatiya sa ini nga bata, no, ginanod sang baha, no, sa mga amos ni nga disaster bala, no, nga mga times dapat mas tutukan nato yung mga kabataan. Nakita yung mga tigulang yung ma-survive taya, no, but ini mga bata balo man kita hindi pa niya kalakat ya, no. Although naluoy kita ko sa bata, nagpaminsar. Galing hindi ko siya ma-imagine na ginapaminsar ko actually subong. Siguro natabo man niya naanod siya. No? Ang first thing ang nagsulod sa mind ko ni is kung diin siya na yun. So during that time, I mean, diin ang iyang ginikanan during that time nga naanod siya. Ginakugos ni siya. Kaya ang bata nga 5, hindi pa man siya kalakat eh. So, amo na nasubong ang ginaminsar ko. Sulit ko na gasakit naman ng buot natin maminsar. No? Nga, amo na tabo sa bata. Pero hindi ko siya ma-imagine eh. Kung diin siya kung paano siya blaginanod bala. I mean, diin siya man, aras sa kuna, aras sa kwarto, or base, kung nagasako man ang iyang ginikanan, kitungod nagtaas man ng tubig. No, but nevertheless, if there's one thing nga dapat, kagusto ko i-emphasize diri sa ito programa, nga sa mga disaster nga amo sini, dapat ang aton prioridad ang aton mga kabataan, no? Because in isla amo ni sila ang di makasurvive, no, amo ni sila ang medyo limited niyang ilay ang kapasidad ang ilang pagpaminsar sa mga amo sini, no. And isa pa kita lesson diri nga dapat naton gid tandaan ha sa akong dira mga kaaksyon, mga plangga ta tagpalamati, tandaan ta gid permi kung makaya ta ibutang sa aton wallet ang kwarta, kung kaya ta ibutang sa aton wallet ang mga calling cards da o kung mga ano dira ang mga lista sang utang, tinghuan ta gid nya makabutang man sang hotline, sang number sang ambulance, sang emergency, no, sang police, tingod in cases nga mga pariyusin may gabuton ka, kabalo ka kung diin ka makadto, kabalo ka kon ano imo nga tawgan, no. So sa family sining lapsag, no, nagakasubog kita ya, no, sa ining hitabo, no. And dugay-dugay is istoryahan naton, tawagan naton ang ating executive assistant, no, kag makuto naton iya kung ano ang nanginsahe sini, no, nangin cause sa amo sa to ka baskog nga ulan, no, equivalent to kuno 3 days nga ulan ang na-experience natin diri sa syudad sa Bacolod. Ari pagid ang isa ka balita, patay ang isa ka lalaki matapos sa tumbahan sa sementado nga pader ang ila puluyan sa Encarnacion, Bakyas, Barangay Masilingan, syudad sang Bacolod. Ang nagtaliwan biktima amo si Nino Lambarte, na si Nino Lambarte. Okay. So isa pagid ni, no, tungod man siguro man sa nagluntad nga baha, no, ligad. Medyo interesado ako sa nga balita, no. 70 ka persona nga natrap matapos nag-collapse ang isa ka Chinese quarantine hotel. Kapin 70 nong Henry, ano ang 70 sa Ilonggo gani? Sitinta. Thank you, nong 70 kapin 70 ka mga persona ang natrap sa isa ka hotel sa Chinese city sang Guangzhou, Fujian province nga ginagamit bilang coronavirus quarantine site matapos nag-collapse sa Sabado sang gabi. Base sa official People's Daily, nagbukas ang Xinsha Express Hotel Hunyo tuig 2018 ag may 80 ka mga kwarto. Nagkaroon ginagamit bilang quarantine site sa mga persona nga biktima sang coronavirus 2019. So naman
Sa Fujian Provincial Government, sa karon may 296 ka kasos ang coronavirus sa ila probinsya, kag masobra 10,000 ka persona ang ginapaidalom sa obserbasyon. Sa karon 34 ka mga persona ang na-rescue gikan sa narumpag nga hotel, no, grabe. Same gyapon, the worldwide phenomenon gyapon ining ang I don't know kung na-declare na ni siyang pandemic, no? Pero ang coronavirus nag-spread na siya subong all over the world, no? Before the drill sa mga Asia nga part, subong bilog na gidya iya nga kalibutan, nagalapta ang coronavirus, no? So kung di ini sa padulong, kung ano ini siya ang direksyon sa amo sining isa sa pinakadako nga problema, no? Nga virus nga na-record sa humanity, no? Sa kalibutan nga history, why kita kabalo, no? Porti padayon nga nag-spread, padayon nga nagalapta this time bilog na gid nga kalibutan ang coronavirus, no? So okay na tagoro, nong okay na tagoro. Tawagan ta si Sir John Marie Vargas ang aton nga try ta nala buton ta anay ang aton nga executive assistant, no, John Marie Vargas para mag seek pagkitaya further information about sa nagluntad nga mataas nga baha, mabasog nga ulan sang Friday, no? So taon-taon batayan naton online ang aton nga bisita, no? Ang aton pagkatawagan subong amo si executive assistant kag CDRRMO cluster head John Marie Vargas, no? Siya ning in charge sa aton dili nga risk reduction management, no? Good morning, Sir Jamari. Hello, good morning, Councilor Ising. Yes, live sa atong programa Istorya Espesyal diri sa Diba Easy Action Radio, no? And ti na mention ko a while ago nga siling ko gusto ko gid mahibaluan kag nami gid matsindihan sang aton subong mga tagpalamati sining nga Sunday morning ti kabalo man kita wa isang opisina, no, wa isang klase, medyo naga-monitor subong halos tanan sang aton ya panimalay about sa nagluntad nga ulan kag pagbaha sa tong Friday, no? Sugdan ta siguro ini siya Sir John Marie Vargas sa by the way, congratulations, no, sa inyo man nga ginhikot nga lihok during that time nga nagtaas ining tubig kag ang inyo din kapag-rescue, no? Although ti madamo sa motsari nga mga reaksyon ang nagluntad sa social media, sa Facebook, no, tungod sang ini nga natabo diri sa syudad sa Bacolod kag sa bilog nga Negros Occidental. Sir John, sugdan ta siguro sa ano gibala ang natabo, no, nga amo to kataas, amo to kabaskog sang ulan, amo to kataas ang baha. Well, una siguro, ano kadamo lang ulan, no, sa itong adlaw. Sa amon, may record na mo ng ulan, ano kadamo. So, from 12 hours to sa 8 in the morning up to 8 in the evening, naglambot kita to 102 millimetro. 102 mm ang ulan. Kung may kita yung nga rin kay Jess sa Bacolod mo, 3 na siya nga lugar, sa Sumbag, Alangilan, kag may bata. So, at that day, compare sa iban nga palibot like Talisay, Bago, din pa ang lugar, mas damol di aton to din, no. Usually aton nga ulan, average sabi, no, kung mag-ulan yun man namin masaming hindi makapakwan sa aton, is maximum 30 mm sa isa kadlaw. 30 mm. So aton to naglambot isa kadlaw 102 mm. In other words, in boya sing aga kag sing hapon, no, tong good for 2 to 3 days nga ulan nga mo to nagtuga gid ni pagbaha sa Bacolod sa tong Friday, I think. So Sir Jom, ang average nga ulan hambal mo is 30. Usually 25-30 mm, no. One Sa day, aton. in a day. Why na ilabot ka magbagyo na kitabi, no. Usually kapag rainy season na muna in a day kalambot is 30 mm. 30. Oo. So nagsubra sa bali. Grabe, so equivalent of 2 to 3 days nga ulan ang nagbubo. Amo na siya. So amo tong nakakwanta kati. Nagdamol siya todo. Although nga to, actually, ibang hindi man sila maintindihan ng technical explanation sa mga drainage system. Ang atong drainage system kung ulanan sa bunok, no? Bunok kijari. Kung mapagawa yan ang tubig within half an hour, namin na ang imo drainage system is working. Maya na siya. Galing kati mo na hindi mo siya makita mo pa na sa dalan nga aran sa gutter level. But eventually magwa na siya, no? Kay tungod niya maayong system. Tapos kung hindi na siya wag giyobing tubig sa dalanon naton. Bus lang balon naton nga tamburong di mayo, no? May dapat i-reglahon gid. So amo lang to galing sing gabi, around past
7 na, lapit na alas 8, naghinay ng pagwata tungkol nagtaob na ang aton baybayon na konsulor. Abi mo, Sir Jom, inablang ang explanation, amo na wala ang kisa ang gakamis ang aton niya pumuluyo, no? Inablang hindi inablang ma-imagine bla kung aamo nang gakatabo kag isa lang gidya ka direction ang ilaya pagtulok, no? Bali black and white lang gina sila ya, pero ka very clear sang imong information sa buong aga nga actually ang flow to yasang ulan at first okay gidya smooth sailing. Bot silingon Sir John, bot silingon kay ang issue, ang isa sa buong sa gina-raise nga issue is ang mga tamburong naton. Malumpat yan nagkadali sa aton yung mga tamburong. Magin-mention ka kagina. Ano to ganiliwat, Sir John? Ang aton, well, ko kung working ang tamburong ta, kung mapagwa atong tubig, no? Hindi abing ulan nga nagpunong dira. Sa tunga sa oras, within half an hour, mapaibanan ta ng kadamulon sin tubig sa babaw. Okay. Mayan ang tamburong mo. Ang natapos yung Friday, may ibang area nga wala namon posible magyang kasi nagyan na namon sing clearing. If you notice, may miyara kita da gamit nga na pagsuyop sa tamburong ta. May banding area nga natapos na namon, pero nagbaha sa liwat. Nakita namon posible. Kuan kita, ang dito, unod sa itong mga tamburong basura. No? Basura naman, no? So, I was even surprised atong Friday afternoon pagkagi ko sa tindahan ni Vice Mayor. Huwag kinatabahaan sa una mo. Pero atong kimpo daw lapit na katuhod to sa iya. So, ang first hour buwas ako na pagyan namon kay posible na napuno kita madadasing basura sa punta. Kaya naka-outfall bilang ng gluan, balis ang dululhugan sing tubig bla. Galing tiyan mo lang sa mga technical explanation na aton common nga listener. Hindi maya kaintindi. Ang ila pagpatilain, so ila balbalon gobyerno. Hindi, wesing gwapo diya nga tao ko na mo ni kontra mo nature. Maamo mo na ka pong sitwasyon. Okay. Sir John, wait lang kita. Kaya kita mention mo kagina, kay may tatlo na ako sa mga gusto erase, no? Pero before ko na-erase ang duwa, balik ako tanay hambal mo nga nagtaob. Okay. Meaning, wailabot yung nagbaskog ang ulan, nag-high tide bali during that time? Nag-high tide sa Singapore. Actually, ang amon to na lang tao, malagan kay by 8, mga past 8 ang gabi sa tong Friday, ang tubig is 1.3 meters man ang tao bali. Amo itong atsimpo nagtaob siya. So, although napagwa naton ang tubig bising alas 4, kisugod kami monitor sa CCTV, nag-advise mo ng operation center nga nagtaas ng tubig alas 4:20 mo. Okay. So, mapagwaya pa yung tubig, mas madasig pa to siya. But pagsugod mga 7 sing gabi, nagamatamat masulod ang taob, so ang tubig mapagwa halin sa main street sa Bacolod, naghinay-hinay sa gawa. Amo to nga ako mismo na stranded diri sa Singkang. Tungod niyan suba namon nagtaas ng tubig eh. Yes, so amo nung although nag-uway man siya nagsiguro mga 45 minutes ko ding standby. Kaya hindi traffic ko mo both sides na kon baha pag may salakyan na be. Pero ang eventually napagwagit tanan no tungod ang kalog naton it's really working. Ang problema lang sa iban nga review pagkalibot na evaluate namon. Amo nang i-review liwat tinluan kaya mo mula na lamas yung problema basura mula na mo. Amo nang we've been repeating many times sa public buligi kami sing hindi maghaboy sing basura bisan diin lang kaya mo nang causing baha sa ato sa siyudad ng Bacolod. Yes, exactly, no? Okay, Sir John, before ako maglumpat sa basura, I think amo nang pinaka-importante sa buong information nga dapat nato ni-emphasize sa pamuluyo ta. Sir John, balikan ko na yung rason ko nga nagulan. Daw summer subong eh. I mean, March approaching ang summer. Nga nagulan, Sir John, hindi ko katsindi. Well, amo na ang simple explanation amo na ano yung climate change naton. Nagliwat ang ginaton panahon sa hindi mo kita yung Marso yaga bagyo bulan man. Amo na ni ang natawag naton pagliwat sing panahon. Actually may ara pagani sing sa kadlaw na monitor kami may low pressure kasulod sining sa kadlaw mo. Malagani kay do na tunaw ni siya. Pero amo na ni hindi na niya kung may ara ka 20 years ago nga panahon hindi yes bong pareho.
if you notice, sa ibang nga lugar sa bilog kalibutan, ang wala ginabaan, sa unang nabahaan na mo. Like Yes. sa Brazil, damo napatay dito. Mm-hmm. Kabahagan ni sa disyerto sa Saudi. Dito, Yes, amo- sa gitna, oo. Yeah, it's because of the climate change, nagit man eh. Galing ibang hindi man nila maintindihan, naanad ka man Japon sa sinadto lang at tigulan na mula ng bulan, tigilinit na mula ng bulan. Sabong tigilinit kita. Dapat Oo. maulan tani sa ugod tani siguro Hunyo, no? Ang common nga. Oo, common. June, July. Tiyang atos mo mga ngumayang style yang gahulat sing tigulan kag tiginit. Daw nagliwat na nila set up itong unti lang nagliwat tigit man ang panahon na to. So mo na siyang terrorismong we expect mga cloudy in the afternoon or maybe isolated rain showers. Subong base posibleng matabo na karon sa hapon. Hindi kami kaigbalon makitang weather forecasting just not a exact science. Hindi mo na siya eksakto gisa eh. Ba't na mo na nagliwat kanya nga aton panahon sing pilanan ni Katinoy Consular. Grabe, no? Ti, wait kami mahimo. Ang tawag la Sir John lang iyan na niya ka nature, no? That is something beyond gidya our control yan, no? Correct. Pag kalibutan na yang magtuga sa mga amos ni mga hitabo, no? Sir John, diri ako sa ako personal yung nag-advocate na ako sinino. Abi mo, Sir John, timing ni katama siguro ako yung gapati kung maski pa paano may lesson yung dapat i-learn dire because manog implement kita sa segregation program naton. Correct. In fact, after sa imo, tawagan ko sa Attorney Vicente Peteri, isa sa mga nag-ahead sang no segregation no collection programa sa syudad. But diri ko Sir John, sa basura. Gina-emphasize ko gid nga bisan anhon pa ni kakampiyon sang drainage system kag sang flood control program sang syudad o kung sang isa ka komunidad o kung sang Pilipinas kung ang pinaka main contributor sang pagbaha ang pumuluyo mismo paagi sa paghaboy sang basura wala to why gapan pulos. I mean dapat partira na ini ang aton yung gobyerno kag aton pumuluyo pero kita diri sa Pilipinas especially sa Bacolod kag base 50% sang aton tagpalamati subong ang nagatulok sa aton subong sa Facebook. Base kung may plastic o kung basura ganayatan ginahaboy sa gawa sang salakyan. Ginahaboy kung di niya bangga lang da. Kung di ay tao ihaboy ang basura. Di ba? I mean, tapos makayaw-yaw kita wagas. Pero ibalit sa kagulingon ta, anong ginahimo ta sa ating basura? Ano kadako ang impact Sir John Marie Vargas sang basura sa pagbaha hindi lang sa syudad sa Bacolod kundi sa bilog naton nga pungsod? Well, ang kwan kaya ako kaya kayo kasi imagine nun malabing isa katamburong no. O normal wala na sing basura di mahaboy dira kasi abla mo makwa ang basura babaw makwa sing aton contractor sa pagkwa ning gasulod mismo sa storm rain. Mahaboy o bisan din lang haboy masulod sa aton. Laban sina sa amon experience tunga gina siya mo sang aton tambura biti pulon tunga gina ang basura. Grabe. So dugangan mo na sing tubig mawas ka na siya. Di amo na masaming kada isa ka manhole to manhole 20 meters na siya isa sa masaming nga lugar. Makuha na mo na wait ka na po sa 5 kasako sing basura mo. Ina sa normal street lang na pagkadto ka sa mga tindahan. Dito naman niya, lain naman to daw laswa naman makuha na mo to. 5 kasako? 5 kasako. Kuha na siya mga plastic o kompleto plastic mga spoon and fork lang nga plastic ni straw, kompleto ginaya. So, panising tools na common na kaya makita namon sa, especially sa downtown area. Well, what man na sila nga, being taga Bacolod namon ng batasan, but hindi man lang damo mo di tao, proud out of town, kaya sa buhay sa aton mo. So, galing mo lang nakati, damo gidya no ni, sang gahaboy basura sa aton palibot. O hindi naman makita, mo itong balob la. Kaya nagahaboy sing panit dulce, masamikwan pa na. Kasi na ito na bacon sa mga kinali, big time, no? Mga big time na sila. Nga autoy kahining, haboy yung basura kasi si Kano may kuha ng salakyan. Haboy nila na sa kuha. Correct. Luto pa na sa aton basuran. Okay. Finally, Sir John Marie Vargas, before kita mag-end, may isa lang gito ka pa kayo mga advice sa imo sa liwat, no? Kabalo ko ginasulit-sulit mo na siya permi, pero for the sake sa aton sa mga tagpalamati, sini nga Domingo, ano ang dapat himuon kag diin makontak in times like mga amos na may mga disaster?
Well, okay. Kung may matabo, any emergency, normal times man o kung may baha o bagyo. Ang amo numero dira kay way pamatakon spilite na 911. Amo numero dira 432-3871 hasta sa 73. 432-3871 hasta sa 73. Amo na siyang amon emergency hotline. Emergency hotline. 24 hours na. 24/7 nga sa Katipuno. So, may hitabo na sa malibot nyo, tiniruhay o holdapanay o may nasunog o may pasyente. Tawag ka mo dahil nga atong tao duwa na nakamulansya nga standby o makadeploy kami ambulansya sa pinakalapit ng kalugar para mabulikan ka mo insigida. Okay, liwat ko Sir Jom, 432-3871 7273. Okay. Sir Jom, madamo gid salamat no kag kabalo kita nga ang inyo iyang departamento ready gid no nagatinguha man kag naghatag sa inyo nga ikasarang para makaresponde sa mga hitabo pareho sini no and kabay pa nga kita bugayan sa Ginoo tanan ang inyo departamento kami diri sa syudad para sige-sige ang aton iyang pag-deliver sang maayo nga serbisyo sa aton nga pumuluyo. Maayong aga. Salamat kay Sir Jom, mabuhay ka. Yeah, Sir Jom. Salamat kay ko ana bisa grupo nga nagbulig sa aton. Sige, go ahead, Sir Jom. Sa kabalikat si Bicom, ang chamber, ang committee, iba't ko police naton, no. Salamat kay sa pagbulig sa last Friday. Nagtrabaho gid hanin-hanin pud naton. Thank you, Ged. Salamat. Nabatian si Sir Jomari Vargas, no, ang cluster head sang aton iyang disaster reduction risk management diri sa syudad sa Bacolod. Aga mo inis lang aton mga frontliner in case may mga amo sini nga emerhensya, no. So sulito naton dugay ang ilang hotline number kay para may ara kita ya direct access if ever gitman, no. Good morning anay sa kay Suni Jag sa kay Shan Swang Dilubio de Pedro. Good morning mga kono, no. Roxil Chong. Birthday ako na subong. Happy birthday, no. Kay Romeo Da Baligwat me, good morning. Catherine Duca, good morning. Rosalie Cabustilio. All right. Okay. Ger Hemina. Noel Nura. Marita Sembrano, hi na. Good morning. Miriam Hirose. Ayan, only in the Philippines na iya nga mas kidiin lang ihaboy ang basura. Exactly, no? Amoy nang medyo masubo-subo kay Coach sa kay Coach. Good morning, Gid, no? Naga-monitor mo sa atong subong si Coach Butsoy Sulinap, no? Po naton dira subong. Okay. All right. Nabatian si Sir Jomari Vargas, no? So ako personally, although some may not understand, some may agree, some may not in favor sa aton ng opinion, pero given na yung aton yung government may shortcomings, no? Why man sa perfecto nga pag-goberno. Pero again, emphasize naton, dapat nagkatrabaho hand in hand ng government yung aton yung pumuluyo, no? Amo na siling ko bala, ang simple nga paghaboy sa imong nga basura could mean disaster. Kabalo ko, iban sa inyo galantaw sa Facebook, kapamati sa buong sa radyo, kabalo ko sa inyong heart, sa inyong mind, kag ang langit, kabalo sa ginahimo ta. Ano ba lang ginahimo nyo sa inyong basura? Kung may basura bala, ginabutan nyo sa bulsa nyo, kung ara ka mo sa lakyan, tipunon, yung ipotson sa plastic, or ginahaboy nyo sa dalan. Kabalo ko, samtang kapamati ka mo, mambaka mo si Konsehal Ising sa langga, apin na iya sa gobyerno, yakit tungod opisyal da siya. Hindi. Amo na yo, ipahigatan na yung aton yung mga estado sa kabuhi. Pakotot ako gulingon tanay, personal, heart to heart. Ginaano mo ang basura mo. Ginatudloan mo wala ang bata mo nga ang basura dapat huwag ginahaboy bisan diin. Ginatudloan sa bala nga ang plastic ginatipon dapat kaya hindi siya madunot. Nagpost ko sa Facebook ko kagapon, nagsiling ko nga ang ginahimo ko sa banyo ko personally, imagine ko kada isa sa aton nagahimo sini. Ang ginahimo ko, ang tanan niya empty nga plastic bottle bla nga mineral, ginabutan ko sa banyo ko, ginastack ko na siya. Or ginatago ko sa balay nga may area ko dira. Tanan ko na nga mga plastic, sang shampoo, habon, Colgate, or anything ang patipon ko sa bulsa ko, bagpuli ko, ginadaso ko na siya, ginafold ko, ginadaso ko na siya, hasta mapuno. Ang isa na siya ka-ordinaryo nga mineral water, ang uno dyan na hindi magnubo shin ka mga plastic. Now, imagine, ang isa ka plastic, hindi na siya madunot sa sulod sa 100 to 500 years.
100 years, shin katuig, hasta 500 katuig. Hindi na siya madunot. Kung wala mo siya tipon, malaptan na siya, lutaw-lutaw na siya sa palibot sa bilog ng Pilipinas. No, kung kada isa sa ato nag-effort lang, ngay dasok na siya tanan, pagpuno niya, ilakta siya, agam mapaghaboy sa basurahan, hindi na siya kagawa da sa plastic. Posible, nga ina siya nga plastic bottle, hindi mo siya matunaw sa sulod sang 500 years. Kung hindi mo siya pagilubong, pero I suggest ilubong mo siya. No, pag hindi mo siya pagilubong, posible malapta mo siya gyapon, posible malutaw mo siya gyapon sa sulod sang 100 to 500 years. But isa na lang siya. Hindi sa shin ka plastic. Tungod yung tipon mo na siya. Wait na may mahimo subong, the most that we can do is to save our planet. No, ining planeta ta regalo sa Ginoon sa aton, hindi dapat abusaran. Simple-simple lang nga buluhaton, pero kung kada isa sa aton maghimo siya na, believe you me, may mahimo siya, may impact niya sa aton niya community. Because ako nakita ko personally, ang isa ka plastic sang cheese curls, kag isa ka plastic sang habon, kag isa ka plastic sang shampoo, pag may gamay ka dagan nga kalog, kag ihaboy mo lang sa sagwa, kag mag-ulan, mas stuck na siya, amo na ma-prevent nga mag-flow ang aton niya tubig. That's why gabaha sa imong palibot. It's time to make a difference. Hindi ka umay mag-ihaw subong ya. Malipas naman ng baha mo, was-was ka mo yaw-yaw sa Facebook, tapos why na? Lipas na siya. Lipat naman ka mo, balik sa old style. Why tama ang ginasulutan nyo, isang future, ang banghod nyo, ang baby nyo, ang bata nyo, ang piyakbalay nyo, hinablus nyo. Kung why ka mahimuon. So in your own little way, I encourage, no, sa malabutan sa tingog ko, sa mapati lang. Bisan 5 lang tayo mapati, so okay na kuya, pulo ta, okay na. Imagine kung ang isa ka tao, mas save ng shin niya ka plastic. 200, imo 200 sa ako, okay na. Pero how much more kung damo pagita, ang mahimo sila, no? Sugdan ta subong kung gusto ta mapuslan ta pangkalibutan ta sa mabot niya panahon, no? Once again, thank you very much, Sir Jomari Vargas, no, ating executive assistant sa aton nga CDRRMO. At this point, tawagan ta naman si Attorney Vicente Petiere. Si Attorney Vicente Petiere, siya naman ni ang partner ni Vice Mayor Elcid Familiaran, nga gin-assign, I think, ni Mayor Bing nga mag-task force sa no segregation, no collection niya programa sang syudad sang Bacolod. No? Bali, may mag-usubong nga inog-implement nga lahi. Dire sa ato niya syudad. No? Amo ni siya ang no segregation, no collection. Kag madugo ini siya. No, madugo ini siya nga programa, no. Not unless itutukan naton ini siya, not unless kaichindi kita sintanan. Imagine we are talking about more than 500,000 population diri sa syudad sa Bacolod. Kag patihan nyo ko mga kaaksyon, patihan nyo ko mga palangga, dulungan kita sindi binaho kung hindi naton ini siya maichindihan ang no segregation, no collection program sa syudad sa Bacolod. So this morning, after ni Sir Jomari Vargas, upod naman naton subong ang isa sa mga task force nga mag-implement ang no segregation, no collection program sa syudad sa Bacolod. Waising iban kundi ang amon dira nga Secretary to the Sangguniang Panlungsod, Attorney Vicente Sani Petiere. Attorney, good morning. Good morning, Councilor Iseng, kag mayong aga sa tanan nga nagapamati sa imo programa. Yes, Attorney Petiere, live kita subong sa aton nga programa sa radyo, kag sa aton nga page sa Action Radio. A while ago, gintawgan man naton via phone patch si Sir Jomari Vargas about sa nagtabo bala nga baha liga, gin-explain niya man sa aton further, kag isa sa mga punto yato is ang paghaboy sang basura. Isa sa mga pinakadako nga contributor sang pagbaha diri sa syudad is ang nagaklag nga halos gali kuno 5 kasako nga plastic kag basura ang makolekta sa mga tamburong naton diri. Timely sa inyo giduso man subong no segregation, no collection program diri sa syudad. Before sina attorney, ano ganing aton dira nga designation? Ara kita sa secretariat at sa core group para sa implementation sang no segregation, no collection na policy, Councilor. Alright. Attorney, pwede natin na-explain further sa aton mga tagpalamit. Ano yun siya ang no segregation, no collection program sa syudad? Okay, actually dugay na ni siya nga layi councilor no inang Republic Act 9003 na kung sa diin isa diri sang mga requisitos na dapat magsegregar at source ang aton pumuluyo paagi sa mga nakalain-lain nga barangay. Kag ang ining segregation may mga kategorya ini siya councilor. May ara sang madunot, hindi madunot, kag hindi mapuslan.
may mga flyers kita na nga ginapanagtag kag we will be undergoing some massive information education campaign, councilor, kay kinahanglan effective April 1 ma-start na gid ang no segregation, no collection policy. Karon hindi siling natin hindi siya bago, councilor, in a sense nga sang 2009 nag-start na isang implementation before nga which nagtuman man to kag party man sang sa aton landfill, no? Okay. Kaya dapat part sina sa 9003 ang isa ka LGU dapat may sanitary landfill kag ang aton dira ihaboy ang residual waste lang. Ini mga single-use plastic, mga plastic hindi naging mapuslan, tanan hindi na bala mapuslan. Okay. Amo lang nang ihaboy naton sa landfill. Ang mga mapuslan niya ay muson ina sang barangay. Mhm. Pati na ang mga composting, no? Ini tanan madamo nga prosesong ginaplastar naton, but ang basic is at source tanang establishment, Mhm. tanang household, tenants, lessees, Mhm. garkila ka sa building, sa panagiya ka sa balay, garkila ka sa balay, Mhm. vendors ka man, o kung hindi mo dapat paghihaboy, maskin sa dalan, ang imo mga basura, no? Napatihan tagina ang eksplikasyon ni Jo Marie Vargas, matuod ina siya. Mhm. Kaya doon naging habit na bila kong kisa sa aton, kapin pa kung gakaong ka dulce, Mhm. o kung gakaong ka junk foods, abrihan na akong isang bintana sa salakyan sa iban, o ito ginatanan, no? Abrihan ng bintana, so nihapoy lang sa dalat. Correct. So, ini nga implementasyon will be strictly enforced ang syudad. In cooperation man ni siya, councilor, sang aton na hauling contractor sang basura. Mhm. Now, kasubong, ang no segregation, no collection policy, pamunuan ini sa atong vice mayor, sang SWAT, nag-create kita sa mga enforcement at mga monitoring teams. Mhm. Ginaplastar na sa buong councilor, kay may ara kita mga 11 na barangays, na pilot barangays, Mhm. na nagboluntaryo, nag-start sa March 1 para magsugod sila sa ilang no segregation, no collection. Mhm. Now, ini nga mga barangays, bali kung hindi niya masigregar ang ilaya basura, Mhm. hindi ginapagkuhaon. May mga areas na kita na amo nang natabo, why ta ginakuha, amo nga gin-advise ta gid ni mga barangay makadto na sila sa ilang mga subdivisions. Kung may mga constituents sila nga may mga subdivisions, Mhm. kay one or twice, no, may warning kita. Pero for sure, on the third time nga libot sa atong contractor, hindi ginapagkuhaon ng basura kung unsegregated siya o kung mix siya, councilor. Mhm. Attorney, for the sake sa atong tagpalamati, no? Bali ang i-collect, pila ka division, attorney, ang himuon nila. Ang isa is ang madunot, ang isa is ang hindi madunot, ang isa is ang residual. Yes. Ang madunot, ang i-flow ni naton, councilor, ining mga dahon-dahon, Dahon-dahon. mga food waste, Oo. o mga food waste, ini madunot din siya. Sa layi, hindi lang 9003, no? Oo. Yung mga city ordinances kita, 250, city ordinance 250, 258 at 310, dapat i-compose in isang barangay. Ang Okay. syudad, yes, ang syudad mabulig man dira, councilor, no? In cluster gani ni sila sang solid waste team, ang mga barangay, kaya may ara barangay ang simentado ng area mo. Correct. Oo, sakto. Amo na i-raise mga concern tani. Ginatinguan na to, no? Nga masisiran kung mabuligan sila kung paano nila ma-utilize ni ang mando sang layi regarding composting. Ikatuwa, amo na siya. Ang ikatuwa mo ng mga mapuslan, rookon recyclables, hindi mga bottled plastic, mga botilya. Okay, dako. Amo ni siyang dako nga kaon sang okon space nga ginakuha sa basurahan ta. At the same time, kung iaboy mo sa aton landfill, dako man ng espasyo ang iya nakuha. Kay balo ka
councilor ining residual waste ining hindi nagidya pala mapuslan, Mm. dapat maximum of 27% ng maximum, no? Mm. Sa kabilugan tabla nga basura, Oo. amo lang nga dapat ang iura sa landfill ta. Ang kakatabo? So, nagkakatabo, kay kung mix, amo nagkakadasig, mapuno ang landfill, Mm. kag maging illegal, maging violation ina, no? Kung sigiyo naton, o let's say, maaboy kita mix, particularly subong sa cell number 2. Kaya we have a new cell number 2, Councilor, Yes, oo. na, hindi kita pwede dira kaboy sa mix. That is the arrangement with the INAR. Mm. That's why, sang nangayo extension ang liga ng mga barangay sa pag-start nila instead of March 1, April 1, Mm. ginatag na tuod sa ila, pero wala na ni siya sila nga further extension, Mm. i-implementar gini. So, ang tanan nga barangay, they have to undergo man sang massive information education campaign nila sa ila mga area of responsibility Mhm. sa kabilugan sa ila constituent, kag i-ensure nila na hindi maging mix ang basura kundi segregated. Mm. Kaya ang obrahon sa kontraktor naton, Councilor, let's say sa subdivision, kung after sa mga warning, kag final warning, Mm. kag still mix, hindi ginapag kwao ng basura. Mm. Kag we have enforcement team nga will conduct sini sang dakpanay sa mga nagahinaboy bala kay balo ka usog sakay sa tricycle, Yes, oo. sakay sa tricycle, sakay sa private na salakyan, abrihan ng bintana, may makita gani nga daw basurahan, Mm. dira lang ginahaboy, Mm. no? Mm. Kung kisa makita lang ang kilid-kilid, ihaboy lang. Mm. So, i-impuner gini naton ang impost nino, kag enforce it ang layi, Councilor. Kag Kag, attorney, yes, Councilor. ini attorney, ini kabudlay-budlay gid sinaya kung imaginean mo lang no kay tungod pamatasan na naging istoryanta di eh. I mean, you know, inablang gahambal per may makabasa ko premise ang comment lang nga dapat ang government naga-impose ni pero budlay-budlay niya. I mean, we are talking about more than 500,000 nga tao. Kung ang tunga lang sina mahaboy sang basura anhon sa gobyerno nga pagbantay man, you know. I mean, I really hope nga massive man ang pag-cooperate sang pumuluyo sa aton attorney, no? Attorney, dili ko na may question lagid ko. May gusto lagid ko i-clarify, attorney. Bali, istoryahan tayo sa squatter area, no? So, like ako, for example, aral lang ko daya sa isa ka higad, and then the most nga masarangan ko ya is may duwa ko kasako. So, imagine nun ba, attorney, kay for sure damo sa bong mga tagpalamati, gid naton kay Domingo sa aga nga daan. Kung magkaon ko, attorney, pag may ara ko sang plastic bottle, i-separate ko siya, no? Pag may ari man ako diri sa hindi ko gid mapustlan, example B, ining kung kaya ko man lang ilubong ining mga panit sang prutas, ining mga leftover, idamog siya or itipuno naman siya sa plastic ag ilubong. Ang isa naman niya, isang hindi gid mapustlan, ya, no? May isa naman tadi ka area yang hindi gid ma-recycle sa piyak naman siya nakon bali nga sako. No, attorney, himuon ko base mo nga instruction is ining mga recyclable like mga plastic bottle, pag napuno ni siya i-endorse ko sa barangay. Tama, attorney? Exacto. Kag ining mga Correct. ining hindi mapustlan ko, ibutang ko ni sa guasang dalan ang usual gid lang nga katabo. Ibutang ko sa guasang dalan, tig siguraduhon ko nga hindi na siya mapustlan or else hindi siya pagkwaon sang aton nga gakolekta basura. Tama? Tama, pero may ara kita ginatawag na pick-up point sa Councilor na na-arrange na sa contractor sa kada barangay kung diin lang pwede idalon ang basura. Okay, klaro gid. Nami na siya, attorney. Kaya kami sa Barangay 4, ang amon naman niya nga, like ako personally, ang ginahimo ko naman niya, after ko na segregate, ginabutan ko na siya sa guwasang dalan sa Gatuslaw, which gininform ako sang, although gita niya nagapamuno sang laye, siyempre, ang barangay mas nakaitsindi kung diin ang mga point, namin ito siya, attorney, raise mga concern, meaning, dapat ang pumuluyo subong, ma-coordinate sa aton yung mga barangay official para mabalaan kung diin ang point of collection. Correct. May agreed na siya nga pick-up point. Kag hindi lang na siling between. Alright. Nong, na utol siguro si Attorney Becheri. Nami ito siyang iyang punto, no? Bali,
Actually, last week may nag-inform sa akon kung diin ang sa amon naman nga barangay, abot silingon. Ang no segregation, no collection program, very sensitive, ini siya katama, no? Klaro to katamang instruction, Attorney Picheri. Ano na siya? Attorney? Yes. Ano na, okay na. No? Oh, thank you, good. Attorney, sige, go ahead. Ang barangay, ang mga barangay officials nato, mapabalo ina sa aton pumuluyo para hindi man mabudlayan ang pumuluyo nga kung diin ang pick-up points. Kag may oras lang nga pwede ibutang dira pagwaon ang basura. Hindi pwedeng maski anong oras na indiscriminately pagwaon mo lang sa dalan. Kag ang ina nga pick-up points, ginagrihan, ina kag pasaran na resolution sang barangay. Kaya mo ina ang respeto sang layin. So, ginasunod tanan. Subong nga giyos naton, alin sa pag-start ni sang February, pagani, o kung pagsulod ng January, tanan nga programa, tanan in accordance sang ginapangayo sang layi councilor. So, eksakto inasiling mo, ang pagsigregar, kag i-coordinate sa barangay, or kung nakapabalo ng barangay sila, kabalo na sila kung diin lang ibilin ang basura. I mean, diin ibutang. Okay. Sa amon may ginahatag mo sa amon yung instruction kanami ginlibot to actually no ginlibot to siya sang namin ni Attorney no mga summer jobber ni bala ho amoning mangin ano man naton mo mangin hand man naton no sa pag-disseminate sining information kita ko ni siyang impact mo dako ni siya ang it's either this can make or break our city, Attorney. Pag may cooperation sang pumuluyo tahom-tahom ni ang impact sini no pero pag wala ti mabinaho makita tanan diri sa syudad no because kung i-impose gid siya naton yung implement gid siya naton kag way participation sa pumuluyo mabulok na siya ang mga basura dira magbinaho gid na siya no. Attorney, may isa ko raise nga concern di sa akong bag-o lang oh. Di ba meron kita nga inibla ang mga panit sang prutas for example be mga ano tawag ni Attorney residual? Bali for composting madunot na siya. Madunot. Panit sang ang barangay man ni collect, Attorney, or kami niya nga mga residente sa kada panimalay? Kung sundot ta ang layi, bali kada residente sang panimalay, makrear siya sang iya composting area. May mo lata dira or what, kag dira na ipamutang ang mga madunot. No? Ang mga ganit ko kagina, may mga sitwasyon kita councilor na may mga barangay nga gidya. Sementado. Like the downtown area. Yes, no? yes. Gana siya. Or may mga subdivision nga waay sila bibuta nga makonsider nga makompostihan nila. So, i-coordinate ina sa mga barangay. Okay. And at the same time, siling naton, ang syudad, we are trying to look for an area man nga i-comply ni ang composting. Pero kung layi pagkasundon ta at source, ang taga panimalay, magimo sang iya nga composting. Pero tinaintindihan man natin, councilor, kung ano kabudlay. Yes. Hindi man na pwedeng masiling lang ta nga, ay, sunod sang layi, amo na, that's why ang city, nagatingwa man nga mabuligan kag maasistiran aton barangay. Ang ginapangayo sa gidya nga pinaka-importante sa aton mga pumuluyo inang mag-segregar sila ang ilang mga recyclables kag hindi madunot nga para pag-agi sang basura sa atong kontraktor ang pick-upon lang ang residual waste. Kag iya na obligasyon somehow sang barangay ang mga recyclables tipunon. Kay may MRF na mo. Dapat ang kada barangay mula ibang cluster naton kay ang iban wala lugar para sa ilang material recovery facility nga kung sa diin sa ibutang ang mga recyclables no nga mga items na pwede pick up kung pwede pa mabaligya. Attorney, ang nakita ko nga picture subong is ang isa ka panimalay hindi mag-segregate. Bahala ka sa basura mo, hindi kaya magsundot sa layo namon, hindi kaya magligtas ng basura mo, antos kada. Pero ang next question, Attorney, sa mo ang masuffer, ang isa ka balay nga hindi mag-segregate. Pero tiyan ay antos as isa ka panimalay. Ano, Attorney, matabo sa isa ka barangay nga hindi siya mag-cooperate, for example, matinamaran siya, or hindi siya mag-kolekta, balaya ka balo nagit silang ila obligasyon ang recyclable, hindi nila pagkolektahon. Anong pwede matabo sini? Well, ang barangay pwede ma-filean kaso, no? Kaya ara man sa layin nato, may mga penalidad, may administrative fine, may ara man mga kaprisuhan kung filean sila kriminal. Ang sagang ilang kabagay, gina-plastar sa gitna, kay we do not want nga magkadto kita sa punto na kung may barangay nga hindi mag-cooperar, filean kaso. Pero kung katigagit ang ulo,
may mga bagay nga dapat obrahon tagid. No? Paagi sa solid waste management team, for sure may mga mafailan gini kaso kung hindi mag-considerar. Kay doon na karon niya ginapa-implementar kita sang layi o hindi lang gani ordinansa kita national law. So hindi man implementar sang barangay. Now, on the part naman sa barangay, paano mo mapwersa or not necessarily mapwersa, no? Hindi mapakumplay ang imo mga constituents dira. Pero kasi ang layo nagasiling segregation at source, kung hindi ka magsegregar, pwede ka mafailan man sang panumbungon, no? Pwede ka mafailan sang panumbungon sa barangay o kung anybody. Dagini klaruhon tagini. Masinsin lang nga magaboy sa kilid-kilid kapin pa hindi sa pick-up points. Kag may makita sa enforcement or anybody, it's an act na nagabayular ka sang layi, no? Pwede ka gani madakop dayon, citizens arrest. Partisi na. Oo. Hindi na siya kapit pa mga open burning nang gapanunog bala basura. Kaya ang iya natakan saya sunugong ko lang yung basura ko. Hindi man siya pwede. O kung himo siya sang iya meaning nga damsay. Kami nga grupo dili lang namon ipangapoy ang basura na yes, Bala na daya kwaon. So ina nga bagay may mga penalidad ina nga mga fine, may community service, may fine, or the worst case scenario, kailan ka kriminal na kaso. May imprisonment ina. Ate Mayo, gid, no? Galing, ako personally, attorney, kabalo ko madugo, ini siya, pero kung hindi siya pagsugdan, base why na tayo solusyon sa problema tayo, no? Attorney, last two questions. Mga pila na ka% so far ang nalabot natin sa syudad kung information dissemination o pag-istoryahan? Actually, nalabot na tanan kay continuous man information education. However, siling naton, second time around ini sa March, no? This March, kay may ara kita areas, especially tanan ng establishment, labuton ina naton sa mga flyers naton, councilor. Sa luka may ara, under sa city ordinance naton, dalang 250, may ara kita ginatawag ng zero waste zone. Okay. Dapat may area nga wala ginadaya basura. Halin, for example, sa Rizal, Lacson, pakadto sa Lacson, Rosario. Doon Lacson, Rosario naman, pakadto sa Rosario, San Juan. San Juan, pakadto naman sa San Juan, Rizal. Pag mga square na siya, mabalik to sa Rizal, Lacson. Ina nga area ng mga establishment, dira, sa left and right, dapat wala ginadaya basura. So we will impose sina strictly nga hindi da pwede nga maging sinulang mabutang mahaboy basura. Correct. Ginakumpel da tanan ng establishment. Not only there, no? Ini para na lang sa tanan ng establishment nga mag-segregate sila. Kaya even ang ila basura, pag hindi nila mag-segregate, hindi na natin pagkwaon. Kagsulatan pa na natin ang establishmento. Now, councilor, basi maminsar ba lang nagapabati sa atin ba? So, kapudoso man isang syudad, o tanan na lang, kaso, or what? We know, we understand. This is a work in progress. Correct. Hindi ni siling nga overnight, maging successful. And we are expecting kung ano ka madugo, kag kabudlay, especially sa implementation sa mga enforcement team natin kag sa monitoring. However, silinganin natin, layi ini nga dapat i-comply natin. Otherwise, ang LGU, ang barangay, pamailan ini kaso kung hindi mag-comply. Correct. That's why what the youth nga nagpululonggo kita public official kung hindi tani siya himuon, no? Kung hindi ta pag-comply ang mga layin nato ng ginapangpasar. Ang mga ining tatlo ka city ordinances kag ang Republic Act 9003. We understand, no? Even sa Solid Waste Team Board nga ginapamunuan sa mayor, we understand kung hindi siling sa amon abla siling naton ay, after 1 week, okay na ni tanan. Tapos na, no? Mabudlay pa kitini, especially sa mga subdivision. Kaya nga, may ara kita dagko nga barangay sa nag-intra as pilot barangay. Ang number 1 sa assessment nga natabo, ang first assessment, yung nag-start sila March 1, ang last week assessment, natigaan ko na sila sa ulo ng mga taga subdivisions. Hindi bang tanan, no? Wala mag-ibual ng mga taga-subdivision. Nang nakapabalo na sila sa segregation, nakapangatag sila po ng flyers, still, wala gid yapon nagatuman.
May ako i-comment ko, no, may mga numbered barangays kita nga nag-intra sa pilot barangay Okay. naton, like barangay 17, 18, 22, 31, kag 37. Ining numbered barangay, would you believe nga segregated Bisaya councilor ang ila mga basura. At nag-pick up sang contractor ta. Kag may separar kita nga truck nga nag-pick up lang din niya sa ila. Nagreklamo gani ang kontraktor kay isa lang ka-trucking gamit niya sa sining nga 5 ka barangay sa isa ka adlaw. Hindi ko na matunga. Hindi Ang matunga. nakuha nila nga basura. Amoy naka-epektibo. Yes, kay hindi nagboluntar sila kay ang original tang schedule is March 1. They are already prepared. Oo. That's why nga sila maboluntaryo kami for the whole month of March. Mapilot barangays kami. So, amo nang reklamo sang contractor kay sipiling naton paano ta mabalaan kung ang ini nga mga pilot barangays really nag-segregate. Hindi man pwedeng ang truck makuha sa barangays kay hindi included sa pilot kay may siya karon. Sakto. So, ang isa ka comment nga nabato naton sa aton contractor nga daw hindi nila mapuno even tunga kung ang ining pilot nga numbered barangay. Now, may mga name barangays kita nga they are working out, no? Kay siling naton included kamo sa pilot barangay. The moment nga maglabay dira ang truck na naka-assign sa inyo, kag mix ang basura, hindi ginapagkwaon kag pabalon kamo. So may mga instances na hindi mabantayan pa sa barangay nga mix ang aboy. So ginabilin tagit councilor. Okay. So continuous every day ang communication naton sa aton mga pilot barangay para sa progress nila councilor. Attorney, kawain ako bala time. Pwede, kung basta may time kaliwat next Sunday, pwede kita makapadayon. Kaya I think may damo po ko na questions balaw. Pero nag-overtime ko. Basta may time kaliwat next Sunday, Attorney Pechere, very interesting. Although medyo dapat padalman gini siya, pero very interesting. Kag medyo tunaan ta gini sang maayo. Siguro kanami gid sa mga information kin share mo sining aga. But unfortunately, ang ato niya time ng why na kita oras, Attorney. No, thank you gid sa imo nga oras subong aga. And next Sunday, Attorney, okay lang matawag taliwat sa imo sa atong programa. Attorney. Wag signal si Attorney. Oh, anyway, okay na siguro anay ho. Attorney ho. Oo, itugan ko lang ang name barangay sa galing nga nagupod sa pilot, ang Takuling, ang Andumanan, ang Alis, kag ang Bata, no, mo ni mga name barangays naton, kay ang Takuling ang compliance nila mga almost 50% councilors. Ang iban nga barangay they are working out man councilors. All right. Attorney, thank you. Good. Next Sunday matawag ako liwat si mo, Attorney, ha, kay nag-overtime ako nang ano gid tama, no, kaya interesting gini siya kag I think dapat tutukan ta gini siya further kanami sa mga information gin share mo, although ang time ta is limited na. Kung may time ka liwat next Sunday, Attorney, pwede kita makatawag liwat. Yes, anytime councilor, no problem, anytime. Thank you gid kay gayunan ginatag mo kag mayong aga councilor sa imo kag sa tanan nga gapamati. Nabatian si Attorney Sunny Petiere, no, ang isa sa mga ang sekretariat sang No Segregation No Collection Task Force. Ano katama? Ka-interesting sini, although medyo komplikado man siya, kag dapat itsindihon gid sang insakto, kabitin sa ako niya oras next Sunday sa akong tagpalamati, next Sunday balikan ta si Attorney Petiere kay padayon ta may 5 pa ko diya question tani nga nakapending kag may naga-message sa akon pero tiway nakita oras galing next Sunday ang ato niya promise itawagan ta liwat sa Attorney Petiere kag i-discuss ta ni siya ang No Segregation No Collection Program sa siyudad sa Bacolod, no. Madamo nga salamat sa liwat sa aton mga tagpalamati sa atong mga nagaupod sa aton diri sa atong programa every Sunday morning. Istorya espesyal kita liwat next Sunday. Don't forget yung magsimba second Sunday subong sang bulan sang Marso ini sa gihapon ninyo kubos nga alagad Konsehal Israel Ising Salanga. See you again next Sunday morning diri lang sa Istorya espesyal sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!